pagkadto diri sa area sang Negros Occidental. Di may mga guidelines sigin pagwa si Governor Eugenio Jose Lacson. Ang banwa sang ilog de-escalate o kung panubuan sa alert level 1, although nga ang panugyan sang national government status quo ang tanan ang mga alert level status sa bilog nga pungsod Pilipinas. Muna mayadya, at least makita mo nga nagnubo ang alert level status because nga nag-us-us man o nagnubo man ang cases sa mga lugar. Update magita karon sa DepEd sa sadto nag-apply for the evaluation sang face-to-face classes nga ginaplano sang DepEd on November pati gayunon. Abugusan ng madetali sinibantayan sa paday no pagpangalagad sang inyo palatuntunan aksyon hotline. Online sa hotline. Pero hari na sa atong nga linya, unahon ko lang Councilor Inisito Novero kay i-check ko ni siya kay may resolution sa kahapon kag nano ang in effect nano matabo sini kay nagligad na interview ko na ning Comelec. Siling ko paano nyo na matagan ma-address ang problema sang tuman kadamo nga nagalinya dira ho nagapilang iba nagadala sang tent nga nagatulog dira sa kilid sang mall. Hindi maway mahimo kunong Comelec kay siling yaga hulat kami ang advice sa amon di nga amo lang ni limited kag ang mga gamiton ang venue ang specific lang nga amo lang ang ginatugutan sa nasyonal si kuyati man nga sistema niyang aton nga pwede malang ni maidiyahan guro kung may ngagaw kag kung may mga computers kamuda o di ba ang araya ang inconveniente sa mga nagalinya sa mga registration sites. We have Councilor Novero on the line. Councilor, how are you? Good morning. Action Art, good morning. Mayang aga sa inyo bilog na management and staff sa aton mga palangga at nagpalamati mayang aga sa inyo tanan. Thank you for the time. Sir, I understand may ara ka resolution kahapon ginapasulod sa inyo regular session. Nano ang result sini kag nanong gina-expect mo after sa sining resolution na ginduso mo, sir? Ang akon to gin-propose nga resolution gin-updan sang tanan nga mga miyembro sa Sangguniang Panlungsod. So it was unanimously approved. In-address to ang inaang resolution sa Comelec, Bacolod, kag nagapangabay ato nga kung mahimo, tagaan nila nagakaigo nga atensyon ang mga nagakatabo sa mga proseso sang pag-register ang aton mga Bacolod nun ng mga residents, labi na gid sa mga pamatanon. Kay nagatulog na ganit ang ipane, nagabugtaw. Dati gani ang bata na ako, kapila na ka beses ang balik-balik na mabugtaw na sila diri alas 3. Ay sus. Makadto na. Oo. Wala. Asa subong di sila ka-register kay paglabot na sa mga 7 o'clock to 8 mo na pag-abot sa Comelec personnel, mga numero, hindi sila malabutan. Okay. Yung following day, balik naman sila, hindi magyapon malabutan. Isa sa mga suggestions nga ginbutang ko dito sa resolution amo ini nga okay lang na gyapon kung 500 lang ang mga tao nga pwede nila ma-register sa isa kadlaw. Okay. Pero agod nga hindi bala magbalik-balik wala pulos ang nagakaladto dito. Imuon nila nga continuing ang ilang numero. For example, for example, subong abing adlaw 1,000 ang makadto, no? Itagaan nila numero 1 to 1,000. Kung 500 lang ang ilang ma-accommodar subong, at least ang 501 nga numero to 1,000, sigurado nga silang tagaan prioridad sa sunod nga adlaw. Okay. Pagbalik naman nila. Kaya kung may dugang naman nga numero, sugo naman sila 1,001 to 1,500. So that ini sila, kay balo nga sila na ang pwede ma-accommodar sa masunod na adlaw. Hindi kay pabalik ko naman sila, hindi naman nakabalo kung magbalik naman sila buwas, kung ma-accommodar sila o kung hindi. So, okay lang na nga 500. Pero nga, ang wala agad nila na napansaran nga pahito, agod nga ang mga manugpa-register, hindi magpulaw, hindi ma-expose sa risko, wala nga daan social distancing ang nagpa-register. Ang ulan subong, sige bisa ka paskog, mabugnaw ang hangin sa kagabihon, matunugon.
ginagutman. Sa nang ibanda, dala sa ilang lulutuan. Sus. So, Mhm. oo, mo na ang report sa akon. So napilitan ako nga magpresentar sa ng resolution sa aton sanggunian, and I'm very grateful Mhm. sa tanan nga miyembro sa sanggunian panlungsod that they unanimously approve of the proposed resolution. Now, it is an official resolution Mhm. of the sanggunian panlungsod addressed to the COMELEC Bacolod. Yes. Galing kay siling ko ang nabili naman lang sir is tomorrow, Friday and Saturday. Amo na lang na sa schedule of registration sa calendar of activities hingin pagwa sa COMELEC. Siling ko basi ko na lang alang na lang ni kag why mis lang sa imuon nga lihok bala sir. Ina practical na mo, actually hindi na nga rin nakinanglan sang resolution, actually action art. Mhm. Ikaw na lang, ikaw mismo nga ara kada kibalo ka na dapat sang imo nga himuon agod nga ang aton mga pumuluyo hindi mabutang sa alang-alang nga sitwasyon. Mhm. Nakaintindi man ta na nga makapoy ka ina nga trabaho para sa ila. Okay. Intindihan ta na wala man ta nagabasol sang mga miyembro na sang COMELEC, pero nagahatag lang ta sang nagakaigo nga mga puntos nga pwede nila i-adapt. Kag nagapatigid ko nga sila, it will be very helpful mutually sa ila mismo, sa COMELEC personnel, kag sa mga katawhan naton nga inog-register. Aha. So daw nakita ko diri part sa imo resolution is nag-ayo ka kung tani ma-open hindi lang isa ka registration site, no? Galing kay ang problema sina kuan bala ang siling sa COMELEC ang mga gamit nga gamiton amo lang ang ginalaw ang halin sa nasyonal, hindi na maka gamit sa iban nga mga computers. Do mo na bala sir? Mga pwede na nila may muan representasyon sa National COMELEC. Hindi ko kaintindi ni mo daw ginatake for granted nila ang aton nga right of suffrage. Kada nagid lang registrasyon, nagasuprir ang aton pumuluyo. Wala nagid lang tapahito nga may konbinyente nga pamaagi nga ang aton mga bumuluto na ginakabig naton gamhanan nga pumuluyo. These are sovereign people. They decide the future dapat sa aton pungsod kasi sila nagapili sa mga lideres. Pero sa mga tinihon nga sila i-register, agud makabutar, o kung sa tinihon nga magboto sila, agud makapili sa aton mga lideres, gaagi ang aton mga botante kag mga registrants sa mga inconveniente nga mga pamaagi kag pahito to the point nga damo ang nagasurrender. Aning ang anak namon di kaga mga upod yan natin nga nagabalik-balik nga sa subong wala ma-register. I'm not sure kung may ari pa na sila gugma nga magbalik. Sus, Marius. Kadamo sang mga maalamon nga manugpili tani kag responsable sa ila selection process nga hindi na makapakigbahin sa pagpili bangod lang sa mga proseso katulad sini. Aha. So it seems that they are taking for granted procedure that is very basic. Kag ang diretsyo nga very fundamental nga ari sa aton pungso. This is the right of suffrage. Yes. Kag siling ko dapat guro para yun bala kundi Bacolod City perting Pilahay. Ang question di sa iban nga probinsya o sa iban nga mga lugar to kung may mga gamit tong COMELEC, what if abikon bisan diri lang sa Negros Occidental may mga banwa kay syudad tong dawain man mayon og parehistro, why not abi nga mag-order national abi buligin itong Bacolod o kadto kamoto kay pwede makamoto makaparegister. Anyway ara man sa system masulod na ang registration nila, di ba sir? Mugani hindi ko kaintindi nga this is being taken for amula yang akong perception niya actually action art with Yes, all sir. due respect sa tanan nga COMELEC personnel nga ini nga prosedimento involving the right of suffrage oftentimes is being taken for granted. Yes. Dawla gid Desan kung mag-eleksyon na, damo naman kasuhana in terms of billions of pesos, and therefore there are some questionable items in the transaction. Hindi naman nga registration, pwede man total do kabalo naman na sila nga masugod naman sila registration process, amo ni panyempo. Hindi pwede mahandaan. Gani. Diba? O handaan nila, and then i-involve nila ang barangay. Especialmente ang mga barangay officials, amo ni ang may ara gidaya sang
direktamente dapat nga attachment sa mga registrants. So naman ni dapat kabalo kung mga lehitimo ni nga mga registrants o kung hindi. Kaya may mga issues magkakabatian nga may mga nagpa-register nga hindi taga-Bacolod, hindi nagkakabalo kung tuhod na o hindi. Nagkakatingala gani ko nga daw naglain subong ang enthusiasmo sa mga registrants kumpara mo sa una, no? But that is another issue to be tackled. That should involve our barangay officials. Yes. Kag siling ko And gani. that's why Yes, sir. yes, Yes, isa sir. sa mga suggestions ko to, nga imuon nila as one of venues ang registration among mga barangay gyms. Kaya mismo mahapos mo, madasig, kag mahapos mag-validate ang qualifications of the registrants. Yes. Amo na gani siling kumbot nga nanuning gina amo malang ni actually masako no why kita di kontra nga Comelec officer sa local because I know nga naga-comply malang sila kung nagasunod ko na nung instruction sa national to. Pero ambot kung nakalabot man ni sa igdulungog nila to sa national nga amo nigili ang sitwasyon sa idalom to nakabatyag man ni sila sang kabudlayan sa mga luyag magparehistro. Amo na sa gani husto nagambal mo nga kung sa barangay ang registration at least may mga tao to karon nga taga didto masiling hindi man na taga diri sa aton maparehistro siya iya nga diri sa aton ang residency gamiton niya. Di ba? Kung iban pati ang gusto magparehistro, iban matahap na lang siya may mga mga barangay officials to nga nag-aalalantaw. Humuya kita to nga kilala, kitang tagalain, kitang barangay. Hello? Councilor? Hello? Siling ko tiyan mo ng budlay, siling ko nga daw, hasta subong do, hindi pa yung makahimo ang National Comelec sang plano kung anong himuon nilang approach sini para magsulhay man ang pamatyag sa maluyag magparehistro. Amo na gani nga ginatanaw nato nini as recurring malady. Nagabalik-balik nga masakit sa proseso sang registration nga ginahimo sa Comelec. With all due respect na sa aton Comelec personnel. Pero isa ka punto sang problema nga nagapati ko nga pwede gid nila mahatagan sa nagakaigo nga solusyon. Kung ilagid lang initagaan sang nagakaigo man nga pagtabod. So kabay pa in the coming days kay ini matyag ko ining nabilin nga mainadlaw sa do hindi na gid niya madisponihan kiti buwas na lang kag Sabadong nabilin mo. Well, pwede pa na nila mahimo. Even ang akong to suggestion nga continuing number ang procedure. Good nga ang mabalik. Sunod adlaw, may kasiguruhan na sila may prioridad na i-register. Diba? They can do that still and they can do that also in all other registration schedule sa Comelec. Yes, sir. So, subo-subo ni kay actually niligan may mga suggestion niya. Bing kabataan, DSSD, pulis, sawayan nyo na kay may curfew for minors. Siling ko daw, ang bata na hindi mo na magalad. Kung kabalong ang kabataan, nga may curfew for minors, pero ginatingwaan nila nga magpulaw da, kay luyag lang magparehistro, karon malain pa ang kabataan, dakpon mo ya karon ano, abing guwa siya naman? Ang anak na mo, lupod sa mga nag-upo di sa iya, mana ni sa barangay bata, gali na di sa balay alas 3. Pagpauli, frustrated kaya hindi sila ma-register kay may nauna na nga kadamo pero nag-expectar nga base malabutan. Then the following day mabalik naman pag-abot diri matulog naman sila almost the whole morning kaya tinagpulaw sila mo. Tumakon mo na? Imagine na sa subong hindi pa sila ma-register because of that procedure pero kung ginhimo na nila nga prosedimento nga ginhimuan nila continuing number, di ba? Okay. So, ang 501 to 1,000 the following day mong ma-register. Ang 1,001 to 1,500 the next day mo man ang ma-register. So, ang wala maigo dira, kung di kabalo na nga, nasan naman kong adlaw. Di ba balik sa sunod adlaw, kasi sumunod adlaw yung schedule. Kung hindi sila mag-antos. Gani. Akon gani ko na kuya Abi, ang suggestion ko amo ni, in the advance ng technology, pwede malang gani nga, okay, ari ho, ang himuon tan lang nga makakadto kamo sa mga mall sa kwan na lang abi para na lang kuhaan kamo sa mga matrix kuhaan kamo da sang ano tawag sina inang litrato nyo da kuhaan kamo ano ganing tawag sina action eden
ang term bala, biometric. Kadto ka mo da, pero ang processing sa application nyo, siling ko counselor, ang nami isinitani, may ara naman kita kabay, ginapadayaw gani sa national tong internet connectivity kuno sa Pilipinas nag-increase. Ti siling ko kundi ang application pagi sa online, ang biometric na lang ang dito kad doon mo sa opisina para dasig ang proseso, di ba sir? Correct. Amo na gani ginaambal ko, kag ginasulit ko lang, nga taken for granted ini sa COMELEC. Whether they can accept this, whether they will like this or not. Aha. But ang ako ni perception, which I believe is shared by almost everybody, if not all, Aha. ang proseso katulad sin is being taken for granted by the COMELEC to the point na Aha. kulang gid sila pagtamod, so kulang sila preparation, kulang sila sang solution sa recurring problem about registration. Yes, sir. Sige, anyway, mabasaylo lang ko very quickly ay kay kundi nakita ko man black hapon nga namuno mo ang parte sa kundi ang Bacolod City during the normal days pa sad tuway pang COVID ni may ara kita sang mga free nga ginahatag bala nga mga school supplies. Now that the Committee on Education lain ang nagauyat, I don't know kung may available funds and would it be possible nga this time kung magbalik ang face-to-face classes, may aragin man sang ma-provide ang city gihapon? Muna ang masubo-subong actually action art, kay gin-review ko ang aton budget nag-leak kahapon, Oho. kag tawgan ko ang aton budget officer, si Ma'am Milda Williams. Gin-review na ako ng budget, wala kita budget provided for the school supplies for 2022. Ang Uy. rason sa aton budget officer hiling niya, kay bangod nina, niya sir, wala man kita nagalaom nga bukas liwat kag magiwat face-to-face classroom instruction ng aton mga eskwelahan. And at the same time, gitaganan prioridad tatag nga atensyon ang aton health concerns, ang aton bakuna, ang aton preparation sa aton pag-aaway batok sa COVID-19. Pangod sini ay introduce that resolution base pa man lang makakita from any available source of fund ang aton gobyerno lokal kag base magamit ini for purposes of providing our students their school supplies nga libre. Halin ini dapat sa kinder to grade 6. Okay. Amo lang aton tradisyon ay ginahimo diri sa siyudad sa Bacolod antes nag-abot ining COVID-19. Kaya ang pag-abot sa COVID-19, kung imo maobserbahan, nagtulod din sa aton sa paghimo sa mga realignments, rearrangement sa aton budgetary allocations. Kaya gintagaan naton nako gin nga pagtamod kag prioridad ang pag-address ang problema sa COVID-19 that involves bakuna, involve ang pag-provide sa quarantine centers, sa isolation centers, ang centers, pag-hire sa mga additional medical personnel, mga back trackers, and so forth and so on. Damo lang gid katama ang aton mga panggastuhan. Okay. So, bangod sina, wala man kag wala dugang sina, wala kita nagalaong nga amo ni kadasig man nga reopen ang aton F2F or face-to-face classes instruction nga wala natagaan sang nagakaigo nga pundo ang aton school supplies nga ginapanghatag sa mga kabataan. But I believe the good mayor, former congressman and now Mayor Albi Benitez, looking into this problem, mangita gina sa idea kung paano ni ma-resolve nga sa isang impasse, no, sitwasyon. Okay. But kung hindi may ngagaw subong ni nga tuig, I am sure it will be part of our budgetary allocation for next year. Pero kung may man na magamit nga mga pundo subong, even if not the same exactly similar amount nga ginahatag naton sang mga nagliligad, at least mapabatyag naton sa aton kabataan kag mga ginikanan nga ang aton pagtamod para sa ila nagapadayon. On that note, nice talking to you, Counselor, and halong gid permi, salamat gid sa time. Thank you very much. God bless. Action Hotline.
Amo na, baw, karong nga tuwig, tiway ng pundo, sino man nabi ma-expect na mabalik na ang face-to-face, no? Pero inasubong, subject fa for a final decision dito sa national, especially kung nagtawon taya ang direksyon sang DepEd Secretary tasubong nga si Vice President Sara Duterte, luyag niya nga by November, sigihon gini ang face-to-face. Now, going back, bala ariho ang personal kong paglantaw, why man ko sang ginabasol diri kapin pagid kumilik officer sa lokal, hindi man ni sila naton mabasulan nga. Kay ti may ara gani guidelines ang nasyonal. Ang sa nasyonal nga kumilik amo ning dapat ang paltugon tato ang mga paminsanon nila. Katani may mga innovation man sila kag mga plano nga himuon. Kay kada tuig dapat ang mag-commissioner sa amo ning paligban nila ya. Nga bangod subong nga ang kapanahunan subong o subong nga tiempo, teknolohiya ang nagahulag kalabanan. Gagasto gani ang parents, gagasto gani kada individual data nila para sa gaming. O why not abi ang gamiton ina siya ang ina nga teknolohiya o ina nga pamaagi sang kumilik mismo. Sino man abing nga kumilik makapaminsan sinatani, no? Ngayon na lang halimbawa, ariho, mabutang kami diri damuon namon personnel dugangan tama IT expert, i-hire namon si James Binares. O, nga tanan nga application form nyo online, padala lang mo da, kadto ko mo sa barangay, ayoon na mo ng barangay, mabulig, dito ka mo kadto, kuno ay ka mo computer sa balay niyo, kadto ka mo sa barangay, dito ka mo file online, o inablang mapapos, bisan sa cellphone mo, makatag application mo, diba? And then, pagkadto mo to, hindi nga ma-fill up ka pa, malinya ka pa, tagan ka pa numero, dason, pagkadto mo to, ang purpose, for biometrics na, kundi mayad kung tani, tiway siya nakapaminsar sina dito sa mga commissioners ta, dason porsigiyon kag bangod may ara guidelines ang sa local COMELEC hindi man sila pwede nga magdesisyon nga padamuon ang venue sa registration kay amo na ganing advice kag ambal sa nasyonal. Tidi niyang inyo tagipusuon sa mga nagalilinya nga mga kabataan pati tigulang nga gusto magparehistro man. Why gid kamo gapaminsar sina sa nasyonal nga COMELEC? Ako ayo sa mga pumuluyo di sa Bacolod. Pumuluyo sa Negros Occidental, hindi tayo pagbalbalon kagala ka birada lang aton kumilik officers nga diri sa lokal, kay ti sila kasunod na sa guidelines sa nasyonal to. Ato ang mga commissioners nga di aircon to sa kumilik office, amo na tani ang pangbaknuton, dato nga ang awain nyo ginigin, ti amakon magkuton ang kumilik ka dito sa nasyonal, kung nga nagdagsa, kagdamo man ang luyag magparehistro because of the SK election, kabataan, kung mabal sila, why na kami plano extend ang registration na dason kuan manabi, no? Schedule na ik nyo da doon ay panganipiyon ng barangay eleksyon, tani na minsar ka mo guro da kung paano nyo dibuligan ng mga tao, kay maluoy ka mo, pariyo na sa nagalinya, nagakadto, nagapila, mabasol mo na. Kay kung sa kagahon ka magkadto, to sigurado hindi ka malabutan sa numero. Inaano man yung mga commissioners naton sa COMELEC man. Amo na kung isang problema, kay inablang magpungko to, butang ta abogado man, o kung ano man na silang dito butang sa COMELEC, pero dapat may mga innovation, may tunan sila, o kung may ara sila mga plano. Butang tapa, may nagapinanghakot na kung sinom mga talpulano, kung ano man ang purpose nila, tipro lang tawaho, ginutok ang gwa niya. Mga kabataan, dalangan mo pang dakpon sang curfew for minors na. Kailangan man siya sa kagahon makatuto, kay why naman numero, kang hindi na sila makasulod. Ang bata ganit council numero, kapila na ka beses nagkadto kaagahon, alas 3 pa lang, hindi na sila malabutan sa numero. Ay may nagadala ganin isang tent yung atuto kay Star, pati na ganing kaldero, guro sa iban, dalada, balunan malang guro, ano? Why maguro kaldero, kaya hindi makapwede katigang da. Kabay patani masolusyonan na ini, kung hindi man subong matigayon sa sining last 3 days of registration, hopefully sa palabuton, mga kumilik officials na,
O national officials na to ni magabulig, di ba maluoy ka mo? Idiyahin naman bi for the convenience sa mga butante nga luyag magparehistro, kami gabulig, kami di kuan inganyo sa tao nga magparehistro po kung na mag-amo ni. Ay, maminsar ka katatlo ka magambal nga, duway ko gana, magparehistro kung mag-amo malang ng sistema nga maginutok ka iya kag magsakripisyo. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you by Dunkin' Donuts. Pasalubong? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar.
Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Dinita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Gaman sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Hindi ko na muna mo yung ininit. Naligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man yung araw-araw, madong iliteral. Yung ipabagbo mo ka puti ka din bad paper. Hindi man na. Galight. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sa tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara ng mga masakit, ara ng mga balita, ara ng mga balita, ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accept
accelerate sa metabolism. Okay. Magpaligo ka, action boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lang sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan ba lang ng kundi may heat. Gulpi lang Nasa naman sa... nato ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa bason. ko nga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi Amo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Ininit, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Take bro kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May mo na siguro. Kadabo palaligban ang mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nanong ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content ko si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nanong ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang wala na daogan sa December. Ang next action boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog ka bala, bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw ginang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water kuno para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no cold naman para mag-close siya kay matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold kuno ga-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Butay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabo. I-check lang da kay Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Balita Espesyal! Dinita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sa cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya syempre ang init sang lawas kun Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti?
Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo Ay, ba? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na mo naging mo yung ininit, naligo mo na mo na yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, madong iliteral, yung ipabagbo mo ka puti ka din bad paper. Hindi man na. Galite. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next action boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Aram Tubig lang yung yung gali. tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sa tension sa mind. Dapat yung malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Balik na diri sa inyo palatuntunan action hotline. Oy, ang mayong balita sa bungo kundi uluwas sining kwan bala, sining ipatuman diri sa Bacolod City Comprehended Health Program. Ining back chip. Siling diri ni Councilor Calao Puentevilla may plano kuno si Mayor Albi Benitez nga magpahamtang sa mga doktor sa mga city health office. Siling ko amo nang namin nga idea no nga inablang magkadto ka sa health center mo no need na magkadto ka pa sa mga public hospitals, sa city health office. Kay ting naga-duty sa mga health centers kalabanan dira mga nurses no nga mo nang mga tatap sa mga pumuluyo sa Bacolod nga magkadto da. Hotline! Tigaling lantawon tani kung saan ni tigayon kag maumpisahan, no? Damo ga pamangkot sa 100 days ni Mayor Albi kung ano ang mga priorities niya, pero ti subong kung lantawon na to ni ka-21 lang ning adlaw sa iya pagserbisyo, damo nagadayaw sang spaghetti kuano, wires nga pagpanghawan sa Bacolod. Kita ko purti ka na mo damo gali sa mga wires nga nakakas. Ara malang gali na nga kunong doon gali kag kun may ara kasang determinasyon nga mapatuman, pwede gali no. O siling mo do ka simple lang pero kun patumbayaan mo ti why gid why that soy gid. Siling ka si ibante mo na no at least walk with the talk no si Mayor Albi Benitez kuno ginambal gin patuman na gid ini sa spaghetti wires kapon do Luzuriaga sila idon no subong adlaw kundi nang schedule no si Milili Uligo nga monitor Alin Louie Himotea kag Christine Minies Villalobos. Salamat sa inyo ha si Angelo Lacson kag Angela Palmer, puro mga Angelo kag Angela ang gamonitor. Ray Flores Bariuga sa Estefania, Ana Sinuro kag Sara Hisulgon. Thank you Gid for listening. Si Sir Ryan si Ryan gapiway madayon kay si Sir Ryan ato sa hinubaan do masako gining migo naton sa DepEdo. Nagligad to may mga pending application. Ningagawon ko lang no kay may mga obligasyon pa ko dugay-dugay. Pero i-check ko lang sa iya kung ano ato kay may mga evaluation pag ginahimo sa mga nag-apply for face-to-face classes. Although nga ti kung lang tang gusto sin DepEd by November gini mapatuman sinimo. Online sa hotline. Joining us over the phone is Sir Ian Arnold Arnaiz, ang DepEd, ang Public Information Officer sa DepEd Negros Occidental Division. Sir Ian, how are you? Ara ka pahinubaan, sir? Mayong aga, Action Art, ari pagyapon, tungod niya may 3D activity kita dire para sa mga coordinators man naton. Bauti, sige pangitaalan da si Eric Tenerife para nga may ara ka da sang lagkong isda nga makuanbla mahiwa para sa panyaga. Lang sir. Sir, anyway, kumusta gali itong update sa mga schools nga nag-apply for F2F nga under evaluation? Natapos na to, sir? Well, ang previous pa yung natapos din ato, tapos may ara kita pending sa nagligad na mga last week or 2 weeks ago. Yung tapos naman, antik sa natapos ang ina nga batch, nagwa ang school calendar nga DepEd order, nga ara nga naghambal sa DepEd order nga no need for any inspection or validation
Ang Okay. pag-obrahon. Especially, kay tungod na we are planning towards the full in-person classes. So, amo na siya ang ginmando dira. So, aton man naging reconsider ang aton ng mga validations kay tungod nga ato ya previous yung administration no na gusto. Sisubong kay tibag-o naman kay ang mando is wala na inspection. So, natabo na lang is gin-encourage ang mga schools nga usaron gyapon ang school safety assessment tool para sa ilang self-assessment na lang. Sila na lang yan mismo ang ma-assess ang skill nila. As much as possible, put in place gyapon all the health and safety protocols. The alcohol, the thermal scanner, as their own safety net para sa pag-open sa school year. Kay Action Art kung nagtaon naton despite the fact nga nag-relax bigman ang gusto sa DepEd. Kay kung basahan mong DepEd Order 34 though wala masyado duro nga mga napangayo no. Basta ang ginapangayo ya lang is may physical distancing whenever possible pa. So kung hindi posible okay lang magdinas o kana hinalang kamuda. Pero kung posible, may physical distancing. Tapos ang gina-require na lang niya is mask. Okay. So, kumbaga, kung maski na may mga amo na nga mga measures, may possibility, kay tiwai pa man ginadula totally ang threat ng COVID, may possibility nga basic pa naman ba lang, no, may matabo sa sunod eskwelahan. Ang problema, kung ang eskwelahan mag-relax man, ang tao, ihapos lang niya magbasol. Dapat ang eskwelahan para hindi mabasulan, put in place na sa gyapon sa mga minimum nga safety protocols. Para sa plakadlaw, maski kung ano matabo, hindi kaya mabasulan yung eskwelahan. Aha. Pero sir, anong matabo siniban? Kundi may mga schools nga kinanglanon sang repair, mga kalayuhon, subong may amat-amat agin ba instruction or pag-release ng funding or pagtrabaho nga makahion na ni nga mga eskwelahan in preparation for November? Well, ang ato nga last time no nga ato kita sa office, naka-consulta kita sa ato na division engineer. So far ang nag-download pa lang is the quick response fund ng DepEd para sa Typhoon Odette. Okay. So, kaso ang ini nga fund is intended only for 4 schools. Ang Tuboso Central Elementary School, ang Calatrava 1 Central Elementary School, ang Candoni Central Elementary School, kag ang Inaya 1 Central Elementary School. So, may mga allocated budget sa kada eskwelahan out of the 25. Pero sila lang ang iba na mga na-damage man, wala pa kuno so far sang mga downloaded fund from the central office. However, through the SEF or the Special Education Fund ng aton province, nangayo na niyang aton yung superintendent yung kartag after dito sa Odette, kaging panunga na ini sa mga distrito naton nga under sa Division of Negros Occidental. Unfortunately, hindi na siya mo na ikadako para ma-cover kag maubrat ang tanan ng mga ulubrahon sa tanan nga na-damage yung eskwelahan. So, paano may mga tiyan-tiyan ng anay. Pero ang mga nagko gid nga mga kinahanglanon niya rin dako nga repair gid construction, wala pa sa mga kwarta para sa dira. But overall, in terms ng preparation kung sa siningat plano nga by November, may ara na gid sang face-to-face, ready na ya ang Division of Negros Occidental nga DepEd? Action Art, I have to say always ready ang aton division, no? Just like a good soldier, maskinding kay soong kinahanglan ubrahon mo ang mando sa imo. Tipo ang aton ginahambal sa mga eskwelahan, whatever you have available sa imo despite limited yung resources, make use of it and maximize it. Kung may mga kulang ka nga classroom, pangitaan ni Diyos nga kung paano nga mapaigo mo ang mga estudyante mo come opening of school year. At kung kinahanglan na magpa-obra makeshift, amo lang wala lang sa budget for makeshift classrooms, basi may mga maayo kita nga mga kabubuton nga mga
individuals and organizations na gusto makipag-partner with our schools, then they are welcome. Kaya hindi man lang permi nga ang atong gobyerno lang sa Liganta. May mga partners man kita hopefully nga also help us para mapatigayon nga maskin hayop-hayop ng nga classroom basta may madugang-dugang para sa ato nga mga eskwelahan para mapaigo man nila ang tanan nila nga mga estudyante. Especially for those schools nga dako gidya ang damages ang pag-typhoon Odette. Ahay. So anyway, kabay pa, no, matigayon na ni, pero kung lantaon na ton, ang order is in DepEd, by November, dayon nun gid, Sir Ayan. That is correct, Action Art, no? Wala na naisol, wala na nasang kung ano-ano pa, basta naghambalato ng Secretary, the Vice President, na kailangan by November 2, open na sa ng eskwelahan to accommodate all our students. Okay. Amo na sang amando sa aton. Vaccinated or unvaccinated, why discrimination, everybody is welcome to attend the classes. That is correct, Action Art. Sige, Sir Ryan, for some update, matawag kami liwat sa imo and feel free to inform us in order nga makabuli kita disseminate sa parents kag sa public if there is any new order coming from the DepEd National. Thank you so much for the time, sir, and keep safe. Thank you very much, Action Art. Madabo nga ang salamat sa tanan kag mayong aga. Yang bando, yan na yun noon gini, kagway na sa makapugong, no, by November, ang luyag ang bagong nga tiglikom sa DepEd, sige yun, face-to-face. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ikaw nagagamit Balita Espesyal! Dinita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sa cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. colds. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Kaya Okay. siyempre init sang lawas kun Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Tiko na mo nag-imo yung ininit. Naligo mo na mo na imo kay Tom. Akon ko rin taman si init. Oo, tamam si init. Hindi man yung araw-araw. Madong iliteral. Yung ipabagbo mo ka puti ka din bad paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pag-igali sa tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pag sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara ng mga masakit, ara ng mga balita, ara ng mga balita, ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Kubiri nito na Kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una ko nabasa? Totoo lang? Tiil. Di ba may ara, tutuligad, balita special nga dapat bason una ang ulo. Kahit kung tiil ang una mo bason, dumasaka siya sa ulo. Ang kakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya, kaya unahon mong ulo, kasi kung magulpihan ba lang kung may hit, gulpi lang makapon sa... Nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako nga nabasa, kung nga dapat kung unahon, i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka. Kaya kung alin ko na sa babaw, basi kung gainit ang lawas mo, gulpi ka mag-cold. Amo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman.
Ang hot water, ang benefits ni Nation Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga Kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Oo. Init saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May mo na komplikado. siguro. Kadabo pala ligban ang mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nanong ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content may ko kay with si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nanong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang wala na daogan sa December. Ang next action boy, ang hot water, naga-relieve siya sang nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog ka bala, bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw ginang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close yung mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabok. I-check lang da kay Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung